Maayong hapon, Negros. Ako si Nico Delfin. Ini ang Digicast Negros X. Ang napulo ka mga nagapangunang mga balita sa Isla sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Update nyo kami via Facebook Live, YouTube, kag sarama kami matanaw sa KK Channel 11 sa syudad sang Kabangkalan, Himamaylan, kag Banwa sang Ilog. Kag yari na ang top 10 ng mga balita subong nga adlaw. Tag-iya sa isa ka resort, gikasuhan na sa barangay bangod sa pagpanapas sa Bakhaw. Dumaguete kag Bacolod City, kabahin sang top 10 cities nga areas of concern sang Octa Research Group. Sa La Carlota City, 5 ka tuig nga bata nga naanod sa suba, missing sa gihapon. 36 ka mga empleyado sang CLMMRH, positibo sa COVID-19. Kag sa Good Vibes, cashless transaction sa pagsakay sa bus, sugura na. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, 800,000 pesos nga balor sang insurance claims kag benefits ang ginrelease sa mga himata sang napatay nga mga opisyal, empleyado kag tanod sa mga barangay sa Negros Occidental. Ini sa idalom sang Barangay Insurance Program. 15 tanan ka mga punong barangay, kagawad, tanod, health worker, kag iban pagid nga barangay worker nga nagtaliwan ay bangod sang natural o kon accidental death nga ila himata ang nagbaton sang benepisyo. Tuyo man sang programa nga mahatagan bulig kag makilala ang serbisyo nga ginhatag sa mga opisyal kag empleyado sang barangay. Sa number 9, Regional Trial Court nagpagwa sang warrant of arrest batok sa persona nga yara sa likod sang ginaligar lechon scam. Nagwa ng warrant of arrest batok kay Gerald Lariosa nga damlag pa ginreklamo sa iya mga customer nga wala mag-abot ang ila gin-order nga lechon bisan pa bayad na. Ginpapanaog sang RTC ang arrest warrant batok kay Lariosa sa kaso nga swindling. Suno kay Police Executive Master Sergeant Ramiro Gucotano, pamuno sang CIDG Bacolod. Gintinguan kahapon sang kapulisan sa San Carlos City nga arestuhon si Lariosa sa iya sini nga ginatinran sa syudad. Pero suno kay Gucotano, wala na ang suspect. Dugang pa ni Gucotano, may 7 tubtog 8 pa ka mga reklamo nga nagpasaka ang CIDG batok kay Lariosa. Gikan siya mga nabiktima nga kuno nagpati kag nagpa sang lechon package ni Lariosa nga wala man niya mahatag. Gintinguan sang Digicast Negros nga makuha ang bahin ni Lariosa pero wala ini nagasabat. Sa number 8, pang idalom nga panapton sang bata nga naanod sa suba, amo palang karon ang nakita sa nagapadayon nga search and rescue sa menor de edad. Wala pa makita tubtob sa karon ang 5 ka tuig nga bata nga babae nga naanod sa suba sa makusog nga daludo sang tubig sa Barangay Lagrana sa La Carlota City sang Domingo. Padayon sa gihapon ang search and rescue operation sang nagkalain-lain nga unit para makita ang bata. Sunod sa kiingod kag abyan sang pamilya sang bata, shorts pa lang sang babae among ila nga nakita kahapon sa bayan sang suba kung sa diin siya ginlibot-libot sang tubig. Ginpahayag man sang Provincial DRRMO nga nagdeploy na sang special team ang Bureau of Fire Protection sa area agud magbulig sa pagpangita sa na-missing nga minor de edad. Sa number 7, $23,000 ka dose ng Sinovac vaccines ang nag-abot na sa Bacolod Silay Airport kaina sang aga. Ang 7,000 para sa Bacolod City kag ang 16,000 naman para sa Negros Occidental. Suno kay Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical Data and Analysis ng Bacolod Emergency Operations Center, ini ang giliyon nga ibakuna sa mga nakapalista kag nakaparehistro online. Kahapon, ginsugura ng liwat nga mass vaccination sa mall sang mag-abot ang 10,000 ka mga dose sang Sinovac sang Sabado. Sa masunod nga mga inadlaw, mahimo magsugod naman liwat ang vaccination sa mga barangay para ma-roll out giliyon ang mga bakuna. Ginahaylo niya ang mga wala pa sa gihapon makaparehistro nga magparehistro na online para mapatawag o kung makabato na sang text message para sa schedule sang vaccination.
Sa number 6, mangin prioridad sang bago abot nga Sinovac vaccine sa probinsya sang Negros Occidental ang mga LGU nga may madasig nga vaccine utilization. Ginsiling ni Provincial Administrator Attorney Rifrando Diaz kahapon nga ang mga banwa kag syudad nga wala pa makapaubos sang bakuna nga damlag pa na-release sa ila ukon mayara sang mahinay nga vaccine utilization ang hindi makabaton sang bag-o nga supply sang bakuna. Pathang ni Diaz ang probinsya ang nahatagan man sang Department of Health sang timeline o kon schedule bahin sa paggamit o kon pagdapat sang COVID-19 vaccines. Suno kay Diaz, nakabaton sila sang feedback nga may mga hindi pa kumbinsido sa bakuna. Gani na abisuhan na ni Provincial Health Officer Dr. Ernel Tomimbang nga manduan ng mga municipal kag city health officer nga ibalik sa probinsya ang wala magamit sa gihapon nga mga bakuna para ini ang mahatag sa mga banwa kag syudad sa labing nagaabi-abi kag nagakinahanglan sini. Dugang pa ni Diaz, hindi man sara nga ipaiway ang higayon sa mga yadtong gusto magpabakuna. Sa number 5, mga kabaranggayan mas ginpabaskog ang pagpatuman sang tikang kontra COVID-19, ilabi ng pagbantay batok sa mga mass gatherings nga sarang halinan sang paglapta sang virus. Hindi lang ang pagrekorida kada adlaw kag gabi ang ginihimo nga tikang sa mga tanod upod sa mga opisyales sang Barangay Montevista sa Bacolod, kadungan sang pagpatuman sang curfew kag liquor ban sanding ban sa panibagong nga executive order sang alkalde. Hugot man karon nga ginapabaskog sang barangay ang coordination sa mga lideres sang purok agod nga mapunggan ang paghiwat sa mga mass gatherings nga sarang mangin super spreader event karon nga nagasaka ang kaso sang COVID-19 sa syudad. Suno kay punong barangay Gloan Tambasen, isa kaduga nga pagtilaw ang pagpabaskog sang ila monitoring sa kabaranggayan, ilabi na nga ginakulang man sila sang personnel karon nga pandemic. Suno naman kay Liga ng mga Barangay President Barangay Takuling punong Barangay Lady Gles Gonzales Palien, kooperasyon sang pumuluyo ang ginakinahanglan sa pagbantay kag pagpasiguro nga mapaiway ang mga mass gatherings kag pagsupak sang minimum health standard protocol agod hindi man maglabot sa punto nga magresulta pa sa dinakpanay. Sandig sa memorandum circular sang Department of Interior and Local Government, sarang mapasakaan sang kaso ang mga punong barangay nga mapaslawan magpatuman sang minimum health standard protocol. Ilabi na ang sabahin sa pagdumili sa mga mass gathering kasubong sang piyesta kag mga party. Sa number 4, napulo ang COVID deaths sa Negros Occidental sa June 7 nga report sang Provincial Incident Management Team. 49 ang bago nga kaso nga na-report kag 103 naman ang recoveries base man sa mga datos. 1,780 ang active cases ng Negros Occidental kag ang syudad sang Kamangkalan ang may pinakamadabo nga na-record nga active case sang COVID-19, 159. Magluwas ang Kamangkalan may 7 kaiban pa nga syudad ang may 3-digit active cases kag ining nagalakip sang Himamaylan, Bago, Cadiz, La Carlota, Sagay, Silay kag Talisay. Sa 100,780, 1,738 diri ang mga local cases. Sa pahayag sang Department of Health Region 6, kahapon ang probinsya sang Negros Occidental ang nagaisahanon nga probinsya sa Western Visayas nga na-classify bilang low-risk area. Sa number 3, ang inpatient admissions sa Department of Obstetrics and Gynecology kag Department of Pediatrics sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang limitahan ng anay para sa extreme emergency cases until further notice. Suno kay Dr. Julius Drilon, Medical Chief ng CLMMRH, ang ward sang sini nga mga department ang nakalabot na sa maximum capacity kag ipaidalom anay sa temporary closure bangod sang kakulang sa personnel kag na-expose sila sa COVID-19 kag gina-quarantine sa karon. Dugang pa niya 36 ka mga personnel sang CLMMRH ang nagpositibo sa COVID-19 kag gina-quarantine. Ang coronavirus suno kay Drilon ang hindi lang sa mga komunidad nga nakaapekto kundi pati na sa operations ng ospital. Madamo kunong gina-admit sa karon nga mga pasyente nga may COVID-19 sa ilang ospital, pati na mga nagapakonsulta sa emergency room nila bangod sang COVID symptoms. Gani panawagan niya sa publiko, likawan ang pagtililipon kag pagkadto sa matawo nga mga lugar para mapahagan-hagan ang paglatnanay. Sa
Sa number 2, Bacolod kag Dumaguete City nalakip sa areas of concern sa isa ka research group. Nalakip ang syudad sang Bacolod kag Dumaguete sa mga local government units sa pungsod nga ginakabig areas of concern base sa Octa Research Group. Ang Dumaguete kag Bacolod upod sa iban pa nga mga LGU, ang base sa Octa Research may COVID-19 growth rate nga mas mataas sa 50% o kung may pinakabadamo nga kaso ng COVID-19 kada adlaw. Humalin sang Mayo 31 tubtob Hunyo 6, ang Dumaguete City among may pinakamataas nga growth rate sa 206%. 93 ang bagong nga kaso kahapon sa Dumaguete kag 388 ang total active cases karon sa syudad. 99 naman ang bagong nga kaso sa kahapon sa Bacolod kag karon nagadangat na sa 1,505 ang active cases sa syudad. Hindi lang maglayo sa active cases ang bugos nga Negros Occidental. 1,780 ang active cases ang probinsya sa karon, lakip na diri ang 49 kadugang nga kaso kahapon. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Sinigid lamang nga hapon, formal na gidpasakan sang kaso sang prosecutor's office ang nagadevelop sa isa ka resort sa barangay Pahanukoy sa Bacolod. Mga reklamo angot sa bayolasyon sa mga ley bangod sang pagpangutod sang bakhaw o kun mangroves kag pagreclaim sang duta sa bulungangan sang suba sa Sumag River ang maging padangat nga reklamo sang kampo sang barangay council sang barangay Sumag batok sa tag-iya sang isa ka resort sa barangay Pahanukoy. Suno sa legal counsel sang barangay nga si Attorney Mark Mayo, nagpasaka man sang grave threats kag direct assault nga reklamo ang sangguniang kabataan chairman sang Sumag bangod sang pamahog sa iyang tag-iyaman sang resort. Initanan ng ilagin padangat sa City Prosecutor's Office sang Bacolod sinigid lamang nga hapon. May pilaman ka mga saksi nga nagupod sa ila, lakip ng technical persons gikan sa Community Environment and Natural Resources Office. Damlag pa, nagpapanaog man si Mayor Evelio Noradia sang cease and desist order sa among nga negosyante nga untatan anay ang tanan nga aktibidades sa lugar kasunod sa mga reklamo gikan sa barangay. Sa Good Vibes, cashless transactions ang igalunsar sang bus company upod sa Department of Transportation kabahin sang modernization program kag tikang kontra sa paglaptas ng COVID-19. Naanda na ang pagdawanay sang plete sa mga pampubliko nga salakyan kasubong sang jeep kag bus. Pero pinaagi sa automated fare collection system nga igalunsar sang Vallecar Transit Incorporated sarang na ini mapaiway kag posible makabulig man ini sa pagpahaganhagan sang paglaptas ng kaso ng COVID-19 ilabi na sa probinsya. Suno kay Jade Cibalios, pamuno sang Media Relations ng BTI, ang cashless transaction ang nahauna nga ipatuman sang bus company upod man sa Department of Transportation diri sa Visayas. Contactless siya, cashless. So, amo na bala, hindi ka na pwede da disuganay kung magkuha ka sang magbayad ka sang plete, kag isugong kabaluman ta kung ano ka lala sa sitwasyon sa pandemic, no. So, daw hindi ka gidya mag-worry nga pag saka mo sa bus, matransaksyon ka pa sa konduktor. Ginasugura na sang bus company ang pagpanagtag sang libre nga AFCS cards. Ang AFCS nga malawig na nga ginapatuman sa mga railway system ang kabahin sang modernization program sang DOTR kag sang pinakadako nga bus company sa pungsod. Imbis nga magbayad sang cash, ininang gamiton pinaagi sa pagtap sang card. Ang nagtaliwan nga founder namon nga si Ricardo Yanson Sr. Amo man ang bisyon niya sa ulihin nga ang Vallecar makaupod sa man nga modernization program nga amo man asubong ginapadayon na sa among president and CEO nga si Leo Yanson. So tanan nga posible nga mangin mahapos para sa mga pasahero despite sang crisis subong nga ginatubang tano mulo mabudlay man sa part namon but si Sir Larway ang ginapaminsay kinakapon kon ano ang maayo bala para sa sa riding public nga matagaan sila sang komportable nga pagsakay sang nga makalabot sila sa ila balay no nga safe sila sa man nga kasablagan sa lawas. Sa Lunes na ilunsar sang BTI ang sistema kag ang Bacolod Victorias lang nga rota ang mangin pilot area.
Kagamuyad to ang mga nagapanguna nga balita sa Isla sang Negros subong nga adlaw. Tubtubwas, ako si Nico Delfin. Maayong hapon.